Frontline. Standby Action Alvin Graba, balikan ta kanoy in a short while. Doc Zipar Gerard Kailian on the line. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action no? Kada mayong agad sa tanang tagpalamati ng Action Radio. Salamat gid. Doc, ano to ang nabaton yung report kahapon man? Parti sining nagluntad nga pagkapan daw duwa ini kasi paradong mga areas. Gid kado tatlok bangka ni Doc. Yes, so Action no, ang aton una, ang San Carlos, nga alas 2 pa yan na tabo. And then, ang aton nga mga 6 o'clock na natabo sa Mulukabok, between Sagay and Mulukabok, no. So ang kwansi ni nga nakasugata sila sang dagko nga balod. So actually nga tun sa mga weather system is easterly kita, no. So we are on transition from amihan to habagat, no. So ang aton nga ginahalungan hindi ang kwan mo ang aton nga mga developing isolated rain showers and thunderstorms, no. So Okay. wala man kita sang actually wala man nang pag-asa naghatag sang ang tinatawag nga gale warning, no. But ang aton nga sea waters, no, ang ginlantaw nga height is 0.6 meters to 2.1. So pero kung may mga developing thunderstorms, no, nagakusog ang hangin kini, no. So nagaulwaligmat lang ang aton nga mga mananagdatag again, no, pangayo gid kligan sa anay sa Coast Guard tani before sila magpalayag. Because nga hindi natin mabala, no, ang ining kwartang atong dagat. Dira kabalo ko aksyonan may mga experiences na nadang mga mga fisherman parti sa ilang mga waters bala. Kaya maski pagdanag tabuk ka dito sa Cadiz Viejo bala pakadto sa Islaman dira. Okay. May advice na sila nga alas amuni kinanglan arat na kita kay kusog na ang balod in times sa mga amuning nga oras, no. But then again hindi nato na hindi nato na masigurado while on route kita kung may mga developing thunderstorms kita. Okay. So at least, no, ang aton nga mga DRM offices Okay. sa Escalante, sa Gay, sa Cadiz responde, no, dito sa may Sagay area sa may dito, no. And then ang aton nga Coast Guard, no, nag-mobilize man kag ang aton mga bantay dagat at why nakuha ining mga 53, no, nga mga naahalitan o naging biktima sa dako nga balod. Bali ano ni sila excursion sa lugar na sir? Ang report sa aton is nag-reunion ko, no. Okay. Naagi di sila tani sa may Sagay daw wala sila din pasugtan, so dito sila nag-aagi sa may Vito, no. Kay kag nagwa gid pakadto dito sa isla. And then ginalantaw pa na namon ni tigaran pa na namon kung naghahatag sa ila ang Coast Guard sang clearance on sa pagwa, no, sa kadto dito sa isla. Okay. Butang balon ni gali magpamilya ni silang sakay gid sang tatlong bangka ni. Kamagan na action. Silingkot mga kuan sila paryentianay ni tanan ang nagsalalakay ni tatlong bangka. Mga sila ng mga organizations ng riders bala. Muna nga may mga club ini sila. Okay. Mga membro, no. But then di man sila kay siyempre bago kita nagtawhay din nagalog na sa ating mga restrictions. Okay. Siguro napanginyawat man nga mga tipon-tipon, but then again Sinart, no, ang aton nga ang aton nga weather system, especially sa mga isla, isa magkadto dapat naton halungan kasi ang aton na isolated rain showers and thunderstorm nag-develop in time to disturbance na. Aha. Amo na guro dapat siguro ang mga tagiya mga kabangka kamo na lang di ka insindi man sang kinaiya sang lawod nyo da mo kag ang tiyempo kamo na lang mismo magdumili na lang magwa kung bisan may mamilit sa inyo para nga ibitar disgrasya guro sila. Yes, Action Art, no, kadang bangka ni nga din nila ti taon Manila kung ang capacity is makasarang kaya ang amuni kadamok nga tao, no, ganiman pasakyon sa ilang mga bangka.
hapon na hindi makaya to kung migo sa dako nga balod din gid ma-compromise ang ilang nga bangka, no? Okay. So at least dapat i-check din nila tonight. Aha. So bali San Carlos lang ni tanan sir nga incident or may sagay man no? No, duwa ni ka separate incident amo to gani nga tamon nga GC bala so pag tagman sa report sa San Carlos binamos na muna to hindi kasi nang separate kalini kay alas 2 pati ang San Carlos na tabo while ini mga 6 o'clock na natabo ang iya sa sagay no. Aha. Nabato namon ang reports no nga nagsulod sa amon. Sige. Kung may arang man update advisory karon sa udto manawag na kami liwat sa imo Dr. Sipag Kailian sir. Salamat gid sa time kag kuan gid halong gid permi. Yes, akin to again ang aton nga governor nag-remind sa aton ang pagpangamuyo no siyempre ang mga butang is a phenomenon no mga muyo kita sa Diyos nga pagtaga salamat man sa kay Lord nga tanan sila is all accounted for no nakuha sa aton nga mga bantay dagat kag sa aton nga mga Coast Guard sa rescue operation upod sa aton mga DRM and ang aton nga preparedness good no once na kuan sila sa isla, so dapat iparado man sila ng mga floating devices man nila ay to ensure man mayo lang kay nakuha din sila kanang nakakabit sila sa bangka. And again, be proactive in our preparedness ang aton nga mga pagulo-aligmat ang aton nga mga authorities sa sina no dapat i-remind sa aton kanang mga manggiro man na action art no. So salamat gid Action Art kag maayong aga sa tarantag malamatistang Action Radio. Salamat gid Doc. Action Hotline. Ayos, no halin kay Dr. Sipag J. Hart Kailian, kadtuan ta